Nakahanda na ang isa kagatos ka personnel sa Police Regional Office 6 nga igapadala sa Davao City para magbulig sa kapulisan sa pagpangita kay Pastor Apollo Quiboloy. Sunod sa spokesperson, since PRO-6, ang kapulisan nagikan sa Western Visayas ang magaserbe nga Civil Disturbance Management Unit. Apang pwede man ang mga ini makahimo sa iban pang obligasyon kung igamando sa PRO-11. Ang amo nga unit ang ginabugusan sa mga personnel nagikan sa Iloilo City Police Office kay Iloilo Police Provincial Office. Nagapadayon ng pagpangita sa kapulisan kay Quiboloy, ang founder sa Kingdom of Jesus Christ sa KOJC compound sa Davao City para iserbe ang warrant of arrest sa mga kaso nga paglapas sa Republic Act 7610 o kunang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act kag Republic Act 9208 o kunang Qualified Human Trafficking. Ini nabasi sa direktiba sa National Headquarters ng PNP na mag-ready kita diri sa PRO-6.